nga dumilian sa Iloilo City Government ang pagluto sa pagkaon sa Sunset Boulevard. Suno kay Engineer Neil Ravena, Head Central Service Office nga bangod sa madamo na ang nagabaliga sa street food sa lugar, nakita nila nga nagadamo man ang food waste o ang pagtuntong sang food cart sa mga bricks nga nagabilin sang mancha o kunhigko. Dugang pa ni Ravena nga magapatukod sila sa Technical Working Group agud tutukan ang mga dugang nga mga restrictions sa lugar kag implementasyon sini. Samtang plano man nga dumidian ang pagpark sa right nga bahin sa kalsada padulong Oton bangod sa madamo na ang naglabay sa Sunset Boulevard pakadto sa Banwa sang Oton. Report ng gikan syudad sang Iloilo inis ka K5 Jenny Kauin pas kampiyon na balita serbisyo publiko kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.